Patay nga ido nasalaan nga lapsag sa Barangay 12, Bacolod City. Ginrespondihan pa sang Soko agud imbestigaran. Yaring balita nga itong gintutuka. Apat kadlaw na nga napanimahuan sa mga residente sa Barangay 12 ang baho halin sa hilamunan sa kilid sang dalan. Nakalain nga sa baho kasi ang sanamon niya basura lang kay dason mga tinaib dasang mga manok, mga kwandada lang na pangaboy. Kaya na sa nga, nagdesisyon sila nga lantawon kundi halin ang baho. Nakita ni MM sa hilamunan nga nagalapta ang bayo sang bata kag mga diaper. Wala na sinighimutada ang lawas nga nagkakaagnas. May nagmuno pang yun sila nga may lapsag nga patay rason nga nagpati man sila. Tingin tanaw siya namon may ginahukay da sa sang ginahukay niya na da nang gisaway sa sang taga-construction kay nagwa kay kabaho lang mo. Tapos naglabay sa amon, tigay ngo tanay sa bata ko nagamba sa dayon nga may bata to. Still wala man na sa akong Apang pagabot sa scene of the crime operatives, nakumpirma nga hindi lapsag kundi patay nga ido ang nasapuan. Ang na-discover naton dre is hindi fetus kundi ido nga patay kay just because nakita namon mabalahibo kag may kuko sa ido so hindi na siya fetus. Posible, bayo kag diaper ginman sa ido nga napatay ang nakita sa lugar sunod sa kapulisan. Kay mostly base di ba kung may alaga kita nga mga ido ginadayaperan ta gina siya. Basi napatay siguro, kagin haboy lang diyan. Kay Muslim na ang mga ido naton ginapabayuan taman na. Ganyan man, kaya terminate ang investigasyon sa Soko. O Pagkiril Gasilio, Adrian Pratos, 1 Western Visayas.